Tiano, may nakita ka? Wala, gid. Ikaw, May nakita ko nga vault pero hindi ko mabuksan. diin. Sa kwarto. Vault? Oh, vault. Sige, kadtoan tabi. Diin nga kwarto. Kung mo, wala na sa ospital nga to si Nelson. Amo bala? Oo, sir. Wala na dito sa ospital nga ginkantuanan day Natalia kag Elric si Colonel Nelson. Gindala siya sa lain nga ospital. Pwede ba na ina nga taguon niya si Colonel sa aton, Sir Andrew? Palareho mala kita sang misyon dire. Wala kita sang tuyo nga malain dire. Kundi nga maimbestigar si Colonel Nelson sa mga krimen niya nagakatabo. May malain bala dira? Nga taguon nila sa aton. Para masulo nila ang kredito. Wala na sang iban. Gusto si Elric, Natalia. Amo na diyang hampanganay. Pero may mahimo kita hindi bala, Sir Andrew? May mahimo kita, Natalia. Kita ninyo? May aragali eh. Ano, Colonel Andrew? Kung mapasira na nato ng DEA, Ano?